Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, aksyon! Las 6:03 Action Radio Philippine Standard Time. Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Setyembre 8, tuig 2020. Makita kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag babatian pagin sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Sabing inyo mga tag balita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Mayor Bing Leonardia nagpapanaog na sa Executive Order No. 16 nga nagapaydalom sa Bacolod City sa modified ECQ. Transport kag business sector sa Bacolod may kanya-kanyang reaksyon kag apelasyon sa pagbutang sa syudad sa modified ECQ. Sa balita national, Sorsogon Representative Dita sa Ramos nagtaliwan matapos nga nag-positibo sa COVID-19. Chief Implementer Secretary Galvez luyag ang absolute kag agresibo nga isolation sa COVID-19 cases. Kag sa aton balita international, Hong Kong ginpalugan ang pila ka mga restrictions, gintugutan ng pagtipon-tipon sa tubtob 4 ka tawo. Sa sports balita, Celtics bansi na kontra Raptors sa Eastern Conference semifinals. Sa aton balita entertainment, Colleen Garcia nagalaom nga mangin maayo ang resulta sa iya water birth sa ila lamang puluyan. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Lasay sa Jess Action na Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Gin-issue na ni Bacolod Mayor Bing Leonardia ang Executive Order No. 60 nga nagapaydalom sa syudad sa Bacolod sa Modified Enhanced Community Quarantine umpisa Setyembre 8 tubtob 30. Ini bilang pagsunod man sa Resolution 69-A sang National IATF nga ipaydalom ang syudad sa MECQ bangod sa pagsaka sang COVID-19 cases. Nasa sa executive order nga sa idalom sang MECQ, ipatuman sa gihapon ang odd-even scheme sa paggamit sang home quarantine pasokon HQP umpisa Setyembre 6 tubtob 30. Ega-regulate man sang syudad ang pagsulod kag pagbiyahe sa mga authorized person outside residence o kunapur. Suspendido man ang public transportation sa tion sang MECQ, magluwas na lamang sa mga commissioned shuttle services para sa mga empleyado nga nagatrabaho nga sa ginatugutan nga industriya o kon establishmento. Nasaad naman sa Section 7 sang EO nga ginadilian nga mag-operate ang mga negosyo nga yara sa Category 3 kag Category 4 kag sa listahan man sang DTI nga hindi pwede magnegosyo kon magbukas sa tion sang MECQ. Magapabilin nga bukas ang non-leisure businesses sa mga malls kag commercial centers sa syudad pero 50% lamang ang capacity. Magasira sa gihapon ang Libertad, Burgos kag Central Market sa kada Domingo nga adlaw para sa patigayunon nga disinfection. Ginapangabay sang LGU ang mga ginatugutan nga mga negosyo nga mag-operate tubtob 12 oras. Ginatugutan lamang ang 5 ka mga tawo sa mga pagtililipon kangay sang religious activity. Magapabilin sa gihapon ang curfew sa syudad umpisa alas 10 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon. Ginatugutan sa gihapon ang pagbakal sang makahulubog nga ilimnon sa syudad umpisa alas 12 sang udto tubtob alas 6 sang gabi kag dapat lamang nga mag-inom sa mga pribado nga mga lugar. Ipalabot sang hanay sa mga negosyante ang ilang sentimiento kay IATF Visayas Chief Implementer Retired Major General Mel Feliciano angod sa epekto sang Modified ECQ sa negosyo. So, Dr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, buwas ng adlaw Setyembre 9, magatambong ang lahanay sa konsultasyon nga ginpatawag sa mga opisyal sa probinsya kag dili nila ipalabot ang ilang mga concerns. Dugong pa ni Carbon, mayoriya sa negosyo ang magasira bangod wala sa masakyan ang mga empleyado kag customers bangod suspendido ang public transportation sa tion sang MECQ. Sa datos ni Carbon, 90% sa tao nagasakay sa jeep, tricycle, bus, tricycad o kunkag tricycad. Isa sa suwesyon ni Carbon nga kung tugutan ang pila ka negosyo nga magbukas, dapat tugutan man ang public transportation.
Samtang ginapangabay sang transport sector kay Bacolod Mayor Bing Lunardia nga ipa-review sa National IATF pangi sa mga representante ngayari sa syudad ang ila desisyon nga ipaidalam sa modified ECQ ang Bacolod City. Ginpahayag ni Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center Kunundok, luyag nila nga mathagan kung ano ang nangin basihan sa mga opisyal sa nasyonal agod ipaidalom sa mas hugot nga quarantine mode ang Bacolod sa piyak ka Miyerkules pa natala na ang pagsapol sa mga opisyal sang syudad para sa assessment. Dugang pa ni Malacad, wala pa nakapreparar ang tanan ilabi ng mga drivers nga temprano pa nagbiyahe apang ginsaway na sa kapulisan. Bangod kung basihan ang guidelines sa National IATF, wala ginapahanugutan ang public transportation sa tion sang modified ECQ. Palayag pa ni Malacad, wala nag-agi sa insakto nga proseso ang pagpatuman sang panibagong quarantine mode kag wala napabalo sang insakto ang publiko. Ginmando ni Mayor Neil Lazares sa pag-implementar sa expanded contact tracing sa syudad sang Talisay kag pagsunod sa istrikto nga isolation kag quarantine health protocols. Hinangit bayag sang alkalde sa pag-convene sa Talisay COVID-19 Interagency Task Force agod hambalan ang plano angod sa resulta sang time-out weekend ng ligad nga Agosto 30, 2020. Sa RT-PCR mass swab testing, ginpatigayon sa 700 ka mga Talisay noon, mas sobra sa 50 sa mga ini ang kalawanan asymptomatic persons ang nagpositibo sa COVID-19. Nagpahanda mga alkalde sa mga nagalapas sa strict isolation kag quarantine health protocols ng syudad nga arastohon pagpasakaan sang kaso. As of September 7, 2020, naglabot na sa 209 ang confirmed COVID-19 cases sa syudad sa Talisay, 71 ang recovered kag 4 naman ang napatay. Sa dugang pang balita lokal, 8 sa siyam ka mga empleyado sang gobyerno probensyal sang Negros Occidental nga liwat kag swab test sa RT-PCR ang nag-negatibo sa COVID-19. Sa kay Provincial Incident Management Team o PIMT spokesperson Chacha Magallanestan, ginahulat pang resulta sa RT-PCR test sang isa ka driver. Liwat kag swab ang siyam bangod hindi maklaruhan ang resulta sa unang swab test sa ila. Suno kay tan negatibo man sa virus ang tanan nga mga executive assistants ni Governor Bong Lacson, pati na ang asawa sang mga ining isa sa ila nga naka-close contact. Madamon sa mga staff kag key members ng Governor's Office ang ginpaidalam sa swab testing matapos nga nag-positibo sa COVID-19 ang utility worker nga assigned sa mga talatapan. Sa contact tracing kag RT-PCR test nga ginpatigayon sa iban pa nga mga empleyado sang Governor's Office kag iban pa nga departamento nga naka-close contact sang utility worker. 4 sa mga ini ang positibo sa COVID-19 kag subong yara sa isolation facility sang probinsya. Magahatag si Secretary Vince Dizon ang Chief Testing Czar sa Malacanang sang automated extractor kits sa subong nga semana kasunod sang urgent request ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia. Una nga nagpadala ang alkalde sang sulat sa kay Dizon sang Setyembre 6 nga nagapahibalo nga ang Bacolod nagakinahanglan sang iabulig angod sa mga supplies nga kinahanglanon na lakip na ang automated extractor kits sa kasunod sa paglapta sang outbreak sa syudad kag probinsya. Ginpahayag ni Dizon sa iya nga email reply kay Lunardia, magatawag ini sa Research Institute for Tropical Medicine o kun RITM kag mag-abot sila sa Bacolod buwas dala ang kinahanglanon ng mga kits. Sa tung Agosto 20, sa naguntat ang biolab sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital sa pagbaton sang swab specimen nagikan sa Bacolod matapos nga nawad-an ang laboratorio sa nga automated extraction kits. Sa madumduman, si Dizon ang nagpadala sadto sa Bacolod sang 10,000 ka mga extractor kits kag 2,000 ka mga PPEs. Apang suno sa alkalde, ginpalabot sa iya ni Dr. Julius Drilon sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital nga ang biolab ang hindi magaproseso sang test gamit ang nucleospin extraction kit sa nga ginpadala ni Dizon paagi sa RITM. Bangod sini, nagpangabay si Lunardia kay Dizon sa genolution extraction kits. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time, detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gidamang sini.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
Magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga manginap Balita una sa aksyon. Lasay sa 23 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Nagtaliwan si Sorsogon 2nd District Representative Maria Bernadita Ditas Ramos matapos nga nag-positibo sa COVID-19. Inang ginanunsyo ni House Deputy Majority Leader Xavier Jesus Romualdo sa plenary session sang Chamber subong adlaw Martes. Naghalad ang Kongreso sang pangamuyo sa nagtaliwan nga kongresista. Suno kay House Secretary General Jose Luis Montales nagdigad nga Domingo sang nakabaton sila sang report nga si Ramos ang nag-positibo sa COVID-19. Si Ramos ang ikaduwa nga miyembro sang Kongreso nga napatay matapos nga nag-positibo sa virus. Una na sadto si Senior Citizens Party List Representative Francisco Dato Jr. 70 na kama-confirm COVID-19 cases ang na-report sa Kongreso. Ginpahayag ni Chief Implementer of the Government's COVID-19 Response Secretary Carlito Galvez Jr. nga dapat ipatuman ang absolute kag agresibo nga isolation sa mga COVID-19 patients agud mapunggan ang posible dugang pa nga transmission sang virus. Sa laging handa briefing ginpahayag ni Galvez nga ang resolusyon sang Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases ang nagadumili sa home quarantine ang i-issue kasunod sang ila pag-estoryahan ni Interior Secretary Eduardo Año. Suno kay Galvez, ang manubong nga numero sang COVID-19 cases ay naobsermahan sa mga lugar nga gin-discourage ang home quarantine. Pareho sa Central Luzon, Calabarzon, Manila, Navotas, kag Pateros. Dugang pa ni Anyo, mayara sa exemption sa measure, lakip na ang mga may edad nga hindi na pwedeng masaylo sa quarantine facilities ang ila lokalidad. Payag pa ni Anyo nga ang National Task Force Against COVID-19 ang nag-umpisa na sa pagtalakay sa measure nga ginapaabot mapatuman subong nga simana. Sa dugang pang balita national, target sang Armed Forces of the Philippines sa AFP nga madula ng local terrorist group nga Busayaf subong nga tuig. Sa budget hearings ang Department of National Defense ginpamangkot ni Deputy Speaker kag Basilan Representative Mujib Hataman ang militar sa timeline sa pagtapos sa Busayaf kag iban pang lawless groups. Ginpahayag ni AFP Chief General Gilbert Gapay ila ginatunguan sa karon nga matapos ang Busayaf kag matapos ang problema sa bugos nga local terrorist group Antesa ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte sa 2022. Suno kay Gapay sa karon ila ginatutukan ang Busayaf group nga naga-operate sa Basilan kag Sulu. Una na nga gina-claim sang militar nga ang Abu Sayyaf amo ang sa likod sang duwa ka separado nga pagpamomba sa Hulu-Sulu nga nagpatay sa kapin 15 ka mga tawo. Sa kalapusan nga balita, national na dugangan sang 3,281 ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 241,987. Sa record sang DOH, ang mga probinsya nga nanguna sa may madamo nga kaso amo ang NCR nga may 1,420, Cavite nga may 263, Negros Occidental nga may 204, Laguna nga may 197 kag Rizal nga may 196. Ginanunsyo man sang DOH ang 286 ka mga bagong nag-ayo sa masakit nga nagdala sa kabilugan nga 185,178 ka mga recoveries. Ang Pilipinas may 3,916 ka mga COVID-19 death toll matapos na dugangan sang 26 ka napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 26 detalye sang balita international sports sa entertainment pagkatapos gid lamang sini. Lasay sa 27 Action Radio Philippine Standard Time. Good evening sa mga ka-action namon nga nag-monitor live via Facebook Live sang Action Radio Bacolod Action An. So subo nga gabi no, wala gid lamang dugay. Nagwa na ang Executive Order number 60 ni Mayor Bing nga nagapapanaog or nagapaidalom sa Bacolod City sa MECQ Action An kag may pladiri ka mga reaksyon gikan sa mga netizens kag sa mga Facebook Live viewers sang Action Radio Bacolod. Unahon na naton basa
ang pladiri ka mga greetings saksyonan sa mga followers naton live subong nga gabi. From Mary Jane Mendoza, nag-greet sang good evening aksyonan para sa aton nga duwa. Ara man si Ma'am Carmen Estrella Bravo, Francisco Puso Maderazo. Si Sir Alex Fuentes, no, present naman siya sa subong Tuesday night. Araban si Silbeth Yap. Good evening, Action Radio. Sa instruction din. So, sige sa mga ka-action natin nga nag-monitor sa subong nga gabi sa aton man nga Facebook Live. And by the way, sa aton action day nga mga ka-action bala nga nag-monitor Facebook Live as well as sa Transistor Radio nila Action Dale. Di pasensya gid subong kay ti may ginakaayo pa. That's why nga hindi nyo kami mabatian sa inyo dira nga Transistor Radio kung sa kanginan. Pero ti ara ta Japon kay dako man na mabulig sang Facebook Live since nga makit-an nyo kami Japon kag ma-monitor ninyo ang mga nagakatabo sa subong sa syudad sa Bacolod as well as sa province of Negros Occidental. So sige, dahil ang introduction dahil kay galoding pa sa President Dennis Richard Tibora Roma, good evening. Nag-monitor sa buong gabi action ana. Araman si Jocelyn Recivita Olac, good evening man. Si Ma'am Helen Huwas na good evening. Wala gihapon ang radyo ga air suna no kami mga improvement kita diri nga ginapatigayon no especially dito sa transmitter namon sa area sang Barangay Talok, syudad sang Bago. Yes, kay nang Lowry Joy Espolgar sakay action, nag-action ako. Sakay President Dennis, sakay Jean Ann Socorro Dorias, good evening man. Sakay Ma'am Oliva Prado Gagaritano, sakay Emmy Mati Tuayon Esparaga. Ako sabog na. Ano nga lang action Dale? Ako sabog na. May nag-aas action si Jeneline Quezada de la Tor. Good evening po, pati Ceres wala man or wala ma'am biyahe. So earlier, since status quo pa, wala pa nagwa ang executive order, nagabiyahe anay ang Ceres. Pero bangod mayroon na sang bagong executive order naging pagwa si Mayor Bing nga MECQ na kita formally September 8 to September 30 suspended ang public transportation action-an. Meaning, wala na gid biyahe magluwas sa mga shuttle services para sa mga empleyado nga nagatrabaho nga gina-allow no under MECQ no. So dugay-dugay i-check natin para formally maka-announce action-an ang management sang Ceres regarding silang plano kung bala wala or may sang biyahe since nagwa na ang bagong executive order. Pero kung basihan nato ng iyo action-an public transportation suspended gid, so cover ina siya. Pero karon na bantayan niyo lang sa Facebook Live action firing line no kay i-confirm ina ka management Caceres kung mabiyahe sila or in the action an. Okay, standby mga ka-action na magabalik kami dugay-dugay. Balita, una sa aksyon!
Kagaron salita na sa ato na balita international, ginahalugan na sa Hong Kong ang pila sa ila COVID-19 restrictions sa diin, gintugutan ng pagtipon-tipon sa tubtob 4 ka tawo. Kagidbuksan ang dugang nga sports venues matapos nga nagalog naman ang Asian Financial Hub sa ila ginpatuman nga restrictions para sa ikatatlo nga wave sa virus. Ang measures nagwa matapos nga ang bagong nga daily cases nagnubo sa single digit halin sa 3 figures. Nagligad nga simana ang gym kag massage parlors nagbukas kagin palawig man ang nighttime dining hours. So kay City Health Secretary Sophia Chan, ang restaurants tugutan sa tubtub 4 ka tawo samtang ay indoor ag outdoor recreation spaces ang magabukas apang ang swimming pools magapabilin nga sirado. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, abanse na ang Boston Celtics kontra Toronto Raptors sa Eastern Conference semifinals. Hindi matapos gidlutos ang Celtics ang Raptors sa Game 5 sa score nga 111-89 na. Nanguna si Jaylen Brown nga may 27 points, sa nagdugang naman si Kemba Walker sang 21 points para sa Boston. Ang Boston na may 3 na kadaog samtang ang defending champion nga Raptors ang may 2 kadaog. Mayara sang posibilidad nga hindi na ka-advance sa next round. Ang defending champion sa tion nga maluto sila sa Boston sa game number 6. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, ginbolgar ni Colleen Garcia nga plano niya nga magpatigayon sang water birth sa ila balay bangod sa COVID-19 pandemic. Ginanunsyo sang aktres ang nasambit nga impormasyon sa behind the scenes sang vlog sang photographer nga si BJ Pascual nga amo man na nagkuha sang litrato para sa cover sa Preview magazine. Suno sa aktres, nagalaom sila sa nga bana nga si Billy Crawford nga mangin maayo ang resulta sa pagbunag sang ila first baby sa sulod lang sang ila puloy-an. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 34 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Setyembre 8, tuig 2020. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defensor. Kag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.